Aboso certified, world-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:15. Mayong gabi Metro, Bacolod, mayong gabi Bugos nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Martes, Abril 7, 2020. Makita ang mabatian man live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kaya naman si Aksyon ang Defensor. Kagkaroon para sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Bacolod, may preparasyon na sa tion nga palawigon ang enhanced community quarantine. Aboso ginkakas na ang lockdown, gin-downgrade sa ECQ. Sa mga nagapangunang nga balita national, Malacanang wala ginarekomendar ang lockdown sa Visayas kag Mindanao. Pila ka senador nagpasiguro pondo hindi pa issue sa karon. Sa balita international, Health Minister sa New Zealand gin-demote matapos nagbayular sa lockdown rules. Kag sa aton balita sports, hampang sa PBA posible mag-resume sa bulan sang Hunyo. Sa balita entertainment, Miss England 2019 gen set aside ang corona, nag-duty bilang doktor subong nga COVID-19 pandemic. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:16. Detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Doktor In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In this
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:20 kagaron sa detalye sa aton mga balita lokal. Nagpasiguro si Mayor Evilio Lunardia nga preparado ang syudad sa Bacolod financially sa tion nga palawigon ang enhanced community quarantine nga magatakop sa Abril 14. Sa teleconference, ginpahayag ni Lunardia wala pa ini sang pinal nga desisyon angot sa posible extension sang ECQ kag magahimo ini sang anunsyo sa masunod nga mga inadlaw. Sunod pa sa alkalde, magadesisyon ang syudad para sa ikaayo sa mga pumuluyo kag sang Bacolod. Sa karon, nagapatigayon sang separado nga assessment ang Bacolod City Police Office kag ang Bacolod City Health Office sa syudad o kung sa sitwasyon sa syudad. Nagapilar naman si Lunardia sa publiko nga dapat mayara sang bukas nga paminsaron kag ikonsiderar ang tanan nga butang. Liwat nga ginpalayag ni Lunardia nga sa idalom sang EO angot sa ECQ ang probisyon nga pwede inipalawigon depende sa sirkumstansya. Nagapati ang alkalde nga mangin madinalagon ang syudad kontra COVID-19 kun nagaululupod kag nagakooperar ang tanan. So, diri sa aton sa Bacolod, ginatanaw namon na kag sa hambalanay namon, for example, ni Vice Mayor Elcid Familiaran, ang balkabigan ti hindi tadi magdasuso, basi mabughat kita. No, ti andaman ta na. Kinahanglan niya when we decide to live or whatever the community, the Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Mayor Evilio Lunardia. Stay at home kag mag-usar sang mask. Tining mensahe ni Vice Mayor Elcid Familiaran karon nga Semana Santa bangod sa ginapangatubang nga COVID-19 risk o kon krisis. Sunod kay Familiaran, Chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, simple lamang ang pangabay sang otoridad kag opisyal sang syudad sa publiko karon nga Semana Santa nga magpabilin sa ilang mga panimalay kag magsuksok sang face mask. Dugang pa ni Familiaran makabalik sa normal ang pangabuhi sang tanan sa tion nga may ukon magsunod ang pumuluyo sa mga patakaran sang syudad. Sunod sa Vice-Alkalde, kabay pa nga karon nga Semana Santa, makapamalandong ang mga pumuluyo kung ano ang ilang mag-contribute sa syudad sa pagkig-away kontra COVID-19. Lakip sa pangamuyo ni Familiaran nga bugayan sang mahal nga makaako ang Bacolod sa sining nga mga tiniun. Atong pagpamalandong sa Semana Santa, dra pamalandongan sa Malawi. Una nung bala ang akon nga i-contribute sa akon kaingod, sa akon syudad. O due time man nga contribution, way man ta nagapangayo sa inyo sang dako. Mulang gid na cooperate and Ang kabahin sang pagpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa iba nga balita lokal, nagnegatibo sa coronavirus disease kung COVID-19 ang 20 ka mga patients under investigation kung PUI sa ginpadigayon nga testing sa Negros Occidental. Kalakip sa nagnegatibo ang 5 ka mga persona nga naka-close contact sa COVID-19 patients sa EB Magalona matapos ang rapid testing kag polymerase chain reaction. Base sa datos sa gobyerno probinsyal, ang iban pa nga mga nagdegatibo ang halin sa mga masunod nga lugar. Syudad sing Escalante nga may isa, Talisay nga may aras ang isa man, sa Banwa sa Manapla, isa, sa syudad sang Silay, isa, sa syudad sang Sagay may ara sang duwa, sa syudad sang Kamankalan may ara sang duwa, sa Banwa sang Binalbagan may ara man sang duwa, sa syudad sang Sipalay may duwa, kag sa syudad sang Himamaylan nga may ara sang 3. Sa katapusan nga balita lokal, nadugangan naman sang duha ka panibagong nga kaso sang COVID-19 ng Western Visayas. Base sa ginpagawa nga bulletin sang Department of Health Western Visayas, ang mga nagpositibo mo 74 anyos nga lalaki nga taga Kaluya Antique nga may travel history sa Manila kag may pre-existing nga masakit nga among diabetes kag asthma, samtang ang isa pa
among 25 anyos nga babae nga taga Barotac, Nueva Iloilo. Ang Western Visayas ang mayara na karon sang 36 ka kaso sang nagpositibo sa masakit nga may 6 nga napatay. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 6:24. Detalye sa aton balita national pagkatapos lamang sa mga ini. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Pagkolon nun kag negro sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang akon nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 6:27 kagaron sa detal na sa aton balita national. Hindi kinahanglan nga pedalam sa lockdown ang Visayas kag Mindanao kaangay sa Luzon nga naging sentro sa kaso sa COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, madamo nga gobernador kag alkalde sang duha ka rehiyon ang napaedalam sa quarantine sa ilan na sakupan para nga mapunggan ang pagsulod kag paglaptas sang masakit. Dugang pa ni Panelo nga magadepende sa sitwasyon ang desisyon sa Visayas kag Mindanao apang sa karon hindi pa ini kinahanglan. Sunod naman kay Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases spokesperson kag Cabinet Secretary Carlo Nograles, wala sang plano ang Visayas kag Mindanao nga mag-lockdown sa karon apang padayon nga ginatutukan ang kadamuon sang mga may sakit. Naka-record naman sang 104 ka panibagong kaso sang COVID-19 sa Pilipinas kag karon yara na sa 3,774 ang positibo nga kaso sa pungsod. Sa pinakauli nga record sang Department of Health, nagsaka na sa 177 ang kaso sang napatay tungod sa mga virus. Samtang nagsaka naman sa 84 ang naka-recover matapos nga nadugangan sa karon sang 11 ang recoveries.
Giinklaro ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga pwede makapatuman sa kaugalingon nga quarantine measures sa mga local government units sa Gwa sang Luzon kag importante lamang nga nagasunod sila sa guidelines ng Interagency Task Force. Hinangin sa Batman ni Nograles angot sa nagaka-question sang Executive Order No. 23 ni Davao City Mayor Sara Duterte nga pagpaidalam sa bugos nga Davao sa Enhanced Community Quarantine apang ginapanugutan nga magkabiyahe ang mga tricycle agud masakyan ang mga essential sector o kung may masakyan ang mga essential sector, frontliners kaga residente kung may kinahanglan nga baklon. Sa madumduman, gin-reprimand ni Nograles kag ni Interior and the Local Government Undersecretary Jonathan Malaya si Pasig City Mayor Vico Soto bangod sa pagpatuman sa kauman nga mando kag nagpalayag nga ipatuman sa gihapon ng social distancing sa piha ka nagabiyahe ang tricycle. Ilaman ginpalayag nga ang paggamit sa tricycle ang nagalapas o kung nagabilarman sa memorandum nga gin-issue ni Executive Secretary Salvador Medial Diaz atong Marso 16, may kang tanan sa guidelines sa ECQ kag nasaad ang pagban sa mass transportation. Sa katapusan nga balita national, ginpasiguro naman sa mga senador nga hindi pa issue sa karon ang budget sa Pilipinas samtang nagapadayon ang away kontra sa COVID-19. Sa text message ni Senate President Vicente Soto III, wala pa natandog ang 2020 General Appropriations Act kag wala labot sa first quarter expenditures. Dugang pa mas importanteng kabuhi bangod makita lang ang kwarta. Iyagin pa siguro nga masolbar sang gobyerno kung kinahanglan pa sang dugang nga pondo. Ginpahayag man ni Senator Panfilo Lacson nga may iban pa nga sources ang pondo wala labot sang 275 bilyones pesos nga gina-identify sang Kongreso kag sang Executive Branch nga emergency aid sa mga low-income households. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 6:31. Detalye sa atong balita international, sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba.
sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong Sir layas. Jacinda Ardern, ang iya Health Minister, matapos naglapas ang lockdown rules. Naibaluan si Health Minister David Clark, kag iya sininga pamilya, ang nagkadto sa beach sang bago pa lang na-implementar ang lockdown sa ila sininga lugar. Suno kay Ardern, sala ang ginihimo ni Clark rason nga iya ininga iga-demote kag kakaso ng iya responsibilidad bilang Associate Finance Minister. Kag sa atong balita sports, posible nga mag-resume ang hinampang sa PBA sa bulan sang Hunyo. Sunod kay PBA Commissioner Willie Marshall, bangod sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic, hindi pa athag kung san ugid nga magabalik ang hinampang. Sa karon, nag-survey pa ang PBA kung ano ang pwede pa nila nga mahimo. Kagdugang pa ni Marshall, iga-assess pa sang board ang sitwasyon kag magapatagayon sa maid-id nga pagpangusisa sa masunod nga mga tika nga dapat himuon. Samtang ginako naman ni Marshall, nga madugayan pa antes nga magbalik sa normal ang tanan. Parayag pa sa Commissioner kung ma-flatten na ang curve sa Abril o kung sa bulan sa Mayo, kinahanglan pa niya hatagan sa pila ka bulan ang mga teams para nga maka-practice antes man nga magbalik ang hinampag. Sa ato naman nga balita entertainment, temporaryo nga gin-set aside ni Miss England 2019 ang iya sininga corona agud mag-resume sa iya trabaho bilang doktor sa tunga sa pagpamahog sa COVID-19. Si Basha Mujerke ang isa ka junior doctor bago nag-interest sa Miss World pageant sa tung Desyembre tuig 2019. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:35 kaginyo gin pamatian ang kabugusan nga detalye sa aton man nga mga natipon nga balita diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Martes, Abril 7, tuig 2020. Salamat kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kaginyo naman si Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.